Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Las 6:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Enero 15, tuig 2020. Makita live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel, ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.pa. Kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Espinido, ginhingadlan ang Bacolod bilang Shabulais City. Sangguniang kabataan sa Bacolod nanawagan bulig para sa mga biktima sa paglupok sa Bulkan Taal. Presidente Duterte pabor sa rekomendasyon nga ideklararang isla sang Taal bilang no man's land. POEA ginpatuman ang total ban sa mga OFW nga luyag magkadto sa Iraq. Kag sa Balita International, pila ka tawo ginaresto sa Iran mayangod sa pagugpaas ng Ukrainian jetliner nga nagpatay sa 136 ka tawo. Sa sports balita, Clippers daog kontra Cavaliers. Kawhi Leonard may season high 43 points. Kag sa aton balita Entertainment, Tala Dance Flash Mob for a Cause ginorganisa sang fans ni Sarah Geronimo para ibulig sa mga biktima sa Bulkan Taal. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na Aksyon! Las 6:18 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginhingadla ni Bacolod City Police Office akon BCPO Deputy City Director for Operations Lieutenant Colonel Jove Espinido ang syudad sang Bacolod bilang Shabulais City. Sa press conference nga ginpatigayon kay nasang hapon, ginpahayag ni Espinido nga may kakulang sa kooperasyon ni ilabi na sa paghatag sang suporta sa mga kagamitan sang kapulisan ang lokal nga gobyerno sa Bacolod City. Ginako ni Espinido nga sa una niya nga pag-abot tubtob subong, iya na obserbaran ang kakulang sa mga salakyan kag kagamitan sang pulis para mapahapos ang trabaho sini. Ginkomparar man ni Espinido ang sitwasyon sa pila ka mga lugar sadto kung sa diin siya nagpangalagad nga todo ang suporta sa paghatag sa mga kagamitan sa kapulisan. Kangin na lamang sa mga salakyan, gasolina kag reward money sa mga pulis nga makadako pa sa mga dorogista. Nagapati sa Espinido nga mas maayo kung makahatag sang bulig ang lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod sa anti-drug war campaign. Samtang ginatagan man ni Espinido sang 15 dias nga ultimatum o kung tubtob sa katapusan sang bulan sang Enero para sa mga miyembro sang organized crime groups nga nag-operar sa probinsya sang Negros Occidental nga magkadto siya talatapan para personal sining nga may investigahan kag sila ang makapaathag. Usap tayo lang dalawa. Pero samahan kayo, gusto mong samahan ng barangay official o sino yung mga tao na kilala, influensya para magdala sa inyo dito. At itanggapin natin. So hanggang this only January, month of January. By February, kita nyo na nga, at least magsubukan tayo. At least para din magamit yung sahod ko ba. Nabatian si Lieutenant Colonel Jove Espinido. Sa iban nga balita lokal, mangin safe ang syudad sa Bacolod sa tion nga maglupok ang gina-monitor nga bulkan kanlaon sa syudad sang Kanlaon Negros Oriental. So kay Executive Assistant John Marie Vargas, ang cluster head sa Bacolod City Disasters Reduction Management Office, base sa ila nga pagtuon, hindi maapektuhan ang Bacolod kung maglupok ang Kanlaon bangod 35.14 km ang air distance sini sa syudad. Hindi man maapektuhan ang Bacolod Silay International Airport nga may 42.58 km ang air distance gikan sa main crater sa bulkan. Dugang pa ni Vargas, lubos nga mapektuhan sa tion nga maglupok ang bulkan Kanlaon among banwa sang Nakastiliana kag syudad sang La Carlota kag mga lugar sa Southern Negros. Ang syudad ang magaserbi nga hub sa mga supplies sang relief assistance sa tion nga maglupok ang Kanlaon. Gining klaro man ni Vargas, wala man sang epekto sa probinsya kag sa Bacolod ang damlag lamang paglupok sa Bulkan Taal sa Batangas, Marso 29 tuig 2016,
Sang naglupok ang kanlaon sang 12 minutos kag nagbugas ang volcanic plume ukon aso nga may kataason nga 1,500 meters above the crater. Wala maglupok, kaso maglupok ka laon, epekto sa Bacolod. So, ang distansya sa kalaon kag Bacolod, medyo malayo, sobra 30 km air distance, tadlong abih, no? Distansya naman from... Ang kabahin sang pagpahayag ni Executive Assistant Jomari Vargas. Nanawagan naman ang Sangguniang Kabataan Federation sa siyudad sa Bacolod sa publiko nga magdunal para sa mga biktima sang paglupok sang bulkan taal sa probinsya sang Batangas. Suno kay Councilor Yasha Joy Villaflor, SK Federation President, ang mga donasyon ang pwede padala sa tagsa-tagsak mga SK Chairperson sa ila barangay o kung pwede man nga dalon sa SK Federation Office sa second floor sa Bacolod Government Center. Lakip sa mga nagapangunang kinahanglanon sa mga biktima amo ang 9 o kung N95 mas, tubig, food packs, bugas, bulong, sleeping materials kag mga bayo. Nagapakigangot karon si Villaflor sa SK President sa Batangas para magbaton sang donasyon gikan sa syudad sang Bacolod. Mahibaluan antes matapos ang subong nga bulan sang Enero kung sino ang ibulos sa nabakante nga posisyon sa pagkakonsihal sa syudad sang La Carlota sa Negros Occidental bangod sa pagtaliwan ni Mayor Luis Jackie Halandune III. So kay Acting Governor Jeffrey Ferrer, konsultahon niya ang pamilya Halandune kung kaghatagan sang higayon nga makapili kung sino ang luyag nga pabuslon bilang number 10 councilor. Kag hindi na luyag pa sang o kun hindi na luyag pa sang pamilya nga magpili sa ilahing mata, ginpahayag ni Ferrer nga ang iya ginapamunuan nga National Political Party amo ang magarekomendar sa magabulos kag aprobahan ni Governor Eugenio Jose Lacson. Si Halandone ang miyembro sang NUP kag aliado man ni Ferrer sa local party nga United Negros Alliance. Nabakante ang number 10 councilor sa Carlota matapos magsaka bilang vice-alkalde ang number 1 councilor nga si David Baga Jr. Hagdag number 9 naman si Konsihal Arnaldo Meravalles. Sa dugang pangabalita lokal, magapatukod sa kaugalingon nga working station ng Provincial Bids and Awards Committee o kon PBAC sang Negros Occidental para mangin madasig ang transaksyon sa buong 2020. Suno kay PBAC Head Attorney Ray Fernando Diaz sa Sakanda, nakigsugilanon na siya sa mga computer experts assigned sa Information and Communication Technology Department angot sa sining nga plano. Kung matukod suno kay Diaz, mas mangin mahapos ag madasig na ang pagproseso sa mga papeles humalin sa pagsulod sang purchase request kon PR, pag-post sa Philippine Government Electronic Procurement System, pag-issue sa mga supplemental bulletin, bidding documents, kagiban pa ng mga transaksyon angon sa pagpatigayon sa public bidding. Iga-rekomendar man ni Diaz kay Governor Eugenio Lacson ang pagbakal sang bag-o nga mga kagamitan sa PBAC. Una sa balita, una sa aksyon! Last size 24 Action Radio Philippine Standard Time, madikali sa mga balita nasyonal. Pagkatapos, gidamang sini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Las 6:27 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon nga wala sang tawo nga mag-star sa Taal Volcano Island pila kadlaw matapos naglupok ang bulkan. Sunog Interior Secretary Eduardo Año, ginaprubahan sang Presidente ang rekomendasyon samtang nagapadayon ng pagbulig sang gobyerno sa mga lugar nga lubos nga nahalitan. Ginpathag ni Año mangin gradual ang pagpatuman sang sininga planong tubtob nga napreparar na ang sainuhan sa mga residente. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana ang una nga nagsuwestyon nga deklarar ang Taal Volcano Island bilang no man sa island. Suno kay Lorenzana, hindi na dapat pagpabaliko ng mga tao sa lugar. Bangod kung may matabo pang paglupok sang bulkan sa ulihi, tanan nga tao sa isla ang mapatay. Nagpahanumduman ang presidente sa mga evacuees nga nagbiya sila mga balay nga hindi anay magbalik bangod makabig pa nga delikado ang sitwasyon. Ginaduso sang kapindua ka mga senador nga magtukod sang permanenteng evacuation center sa kada banwa, syudad kag probinsya sa Pilipinas. Sudo kay Senator Sherwin Gatchalian, ini ang mangin sabat nga masami ginapangatubang si mga evacuees sa tiyon nga may mga kalamidad lakip ng problema sa pagginutok kag kulang sa mga pasilidad. Sa tung Hulyo tuig 2019 na nag-file si Gatchalian sang Senate Bill No. 747 o kunang pagtukod sa evacuation centers sa kada lugar. Ginpatag ni Gatchalian ang kakulang sa evacuation centers ang makahatag sa problema sa mga estudyante kag manunudlo kasunod nga ang mga buluthuan ang sama-sami ginagamit nga temporary shelters sa mga biktima sa kalamidad. Sunod pa naman kay Senador Bongo, importante ang magtukod ang gobyerno sa permanenteng evacuation centers nationwide para masiguro ang safety sa mga Pinoy sa tion sa natural calamities kag iban pa nga mga disasters. Ginklaro ni FIVOX Director Renato Solidom nga nagapabilin nga aktibo ang Pacific Ring of Fire bangon sa madamong nga na-record nga mabaskog nga linog kag paglupok sang bulkan. Ginhimo ni Solidom ang klarifikasyon matapos ginpahayag sang pila ka netizens nga damlag lamang aktibidad sang bulkan sa Mexico, sa Mount Shintake sang Japan kag Bukal Taal sa Pilipinas. Ang senyales nga sa karon aktibo na ang Pacific Ring of Fire. Sulod kay Solidom, nagapabilin nga aktibo ang Pacific Ring of Fire bangon sa na-record nga paglupok sang bulkan kag sunod-sunod nga na-record nga baskog nga linog. Sulo kay Solidom nga ang main tectonic nga nag-trigger sa eruption sa linog kag tsunami sa Pacific Ring of Fire ang mahimo tungod sa paggiho sa mga tectonic plates nga nagakonekta sa mga pungsod ag archipelago sa palibot sini kag wala ini nagauntata. Gin-insister sa Malacanang nga dako nga impact ang desisyon sang abogado nga si Jude Sabio nga nag-withdraw sang iya ginpasaka nga kaso batok kay Presidente Rodrigo Duterte sa kampanya sang administrasyon sa illegal nga droga kag ginaligar nagakatabo nga extrajudicial killings. Ini ang reaksyon ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos ginpahayag sang International Criminal Court nga hindi maapektuhan ang nagapadayon nga preliminary examination angot sa kaso. Suno kay Panelo, dapat magbugtaw na ang ICC kag untata na ang ilahandom nga pokanon ang liderato ni Duterte. Utas sa balita, una sa aksyon! Las 6:31 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye isang balita international, sports kag entertainment. Pagkatapos, gid lamang sini.
nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa aksyon! Las 6:35 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kag sa atong balita international, may mga gindagop na sa Iran ngayara sa likod sa pagugpas ang Ukrainian jetliner nga nagresulta sa kamatayan sang 136 ka tawo. Umpisa ang ginako sang Iran military ang sala, nagpatigayon na sang mga pagdakop. Gintawag ni Iran President Hassan Rouhani nga unforgivable error ang natabo sa paghugpaas sang Ukraine International Airlines Flight 752. Base sa mga nagwa nga kuha sang security cameras, duwa ka missiles na nag-igo sa eroplano nga 30 segundo lamang ang antad. Kalakip sa gindakop ang tawo nga nagpost sang video sa pag-igo sa missile sa eroplano kag uyat siya sa karon sang Revolutionary Guards sang Iran. Una sa balita, una sa aksyon! Kag sa aton nga sports balita, 43 points ang napasulod ni Kawhi Leonard para pangunahan ng Los Angeles Lakers sa Clippers kontra Cleveland Cavaliers. Daw ang Clippers sa score nga 128-103 subong adlaw. Wala nakahampang si Paul George sa Clippers ang tato na kasunod-sunod nga hampang bangod sa strained left hamstring. Nalapawan ni Leonard ang anay season high nga 42 points kontra Minnesota Timberwolves sa atong Desyembre 13 tuig 2019. Nagbulig man sa kadalagan sang Clippers ang 24 points ni Lou Williams. Sa bahin sang Cavaliers nanguna si Colin Sexton nga may 25 points kag Sedi Osman nga may 21 puntos. Una sa balita, una sa aksyon!
Kag sa aton balita entertainment, nag-organisa sang dance flash mob for a cause ang mga fans ng singer-actress nga si Sarah Geronimo kag ang matipon nga kwarta ang magakadto bilang bulig sa mga biktima sa paglupok sa Bulkan Taal. Ang tala para sa Taal Dance Flash Mob ang hiwaton sa Lunata Park sa Enero 18, launa sang hapon, kag may 100 pesos nga registration fee. Gin-share ang impormasyon sa Facebook page nga Popstar Official, kag ginapangabay ang publiko nga mag-interest sa mga aktibidad kag magsuksok sang pink nga bayo. Una sa balita, una sa aksyon. Las 6:37 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Enero 15, 2020. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor. Kag Aksyon Day Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Daryo. Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.